diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa ika-17 ng adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Sabado kita sa sining mga inuras mga kaaksonte ang halos kalabanan ang maro sako-sako mantig himos tig limpyo kag tig preparar no kay Christmas party diri, Christmas party didto, damo-damo mga Christmas party subong no after sang more or less 2 ka tuig nga pandemya mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Liwat kita nga mag-inop na na, tubtub kita sa Tagnalaw na media sa pagdulong sa mga balita, gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal, gikan naman sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues na loontaman pag may time, diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta, especially sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad kag kalakip man sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag kalakip man mga kaaksyon, ginakamusta taman ang mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimara, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtub sa malabutan sa ato sining pag broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong
mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Sa Kapitolyo karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa sining 13 ka mga bagong garbage truck gin turnover na sa kabaranggayan sa Banwa sang La Castellana. Kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay pumuluyo sang Barangay Estefania nga nagdugok sa satellite registration hindi tanan maakomoda. Suno kay Kapitan Jerry Tingson bangod sang 500 lamang nga limitasyon sang COMELEC o Commission on Election. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, hostisya sa kamatayon sang isa ka homoseksual nga ginlutang sa Barangay 2 yara sa kamot mismo sang pamilya sang biktima. Sa po naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba dugay-dugay. Ini may kang tanan sa selebrasyon sang Misa de Gallo sa probinsya. Nagapabilin nga nangin matawhay suno sa mga kapulisan. Sa patrol nga balita, mga kaaksyon masobra isa kagatos ka mga empleyado sang Sipalay Local Government Unit ginpaydalom sa surprise random drug testing. Sa balita naman sa out of town, igabalita karon dugay-dugay ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa preparasyon sa mga manugbaligya balasang palupoko. Sa firecracker zones nagaamat-amat na kapulisan magapatigayon man sa inspection sa ginabaligya nga palupok. Dalo na karon ni Aksyon na Roger Gotib ang ining balita samtang sa Banwa naman sang Calatrava apat kadlaw nga training angot sa climate change magatapos karon nga adlaw kag tropa sang militar kag konfirmar man nga isa ka miyembro sang ginaligar New People's Army ginaresto damlag pa sang kapulisan. Sa balita naman kay Aksyon na vidya pasible gikan sa Banwa sang Binalbagan 5 ka mga persona dakop sa buy-bust operation sang Binalbagan PNP. Sa balita national founder sang Communist Party of the Philippines nga si Joma Sison nagtaliwa na bangod sang masakit. Kag presidential o presidente Bongbong Marcos ginmando ang paghatag sang service incentives kag rice allowance para sa mga empleyado sang gobyerno. Korte Suprema ginaprubahan ang protection order sa mga pastors nga gin-red tag. Premyo sang Ultraloto nga naglabot na sa masubra 411 milyones pesos. Wala sa gyapon na dag-ano. Bago ikaw ni makadaog limtan mo ni ngalan mo. Kag Social Security System o kon SSS may bago nang o kon may bagong retirement saving scheme para sa mga miyembro. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page tapos ang inyo sining mga mensahe. Kay tira honta ina dugay-dugay mga kaaksyon namon sa kahanginan. 8 na lang kadlaw ang nabilin before pa man mag Christmas Day kag may 15 dias pa kita
tunga pa sa bulan, no? Ang nabilin before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Standby na dugay-dugay sa mga balita. Unahon tang balita gikan sa patrol kay Aksyon Alvin Graba. But before sina, live extension coffee mix sana kita, no? Ang live extension at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Radyo! By the way, nagapanginbulahan kita gali sa mga bag-o lang nakapasa sa licensure examination teachers, no? Sa LET examination. Congratulations na sa mga nakapasa, mga kaaksyon. Ang isa ko kahinablos diyo, si Nini Mariter Lorente, nakapasa sa ginpatigayon nga examination. Teacher na? Ay, puwerte. Nini Mariter, congratulations. Kag sa kay mama, kag kay papa man, kay Tovito, kag kay Gingging, no? Puwerte. Congratulations. Kag sa mga teachers pa nga iban, inyo ni adlaw. Bangod nga malipayon, gid ni sila, no? Daw damo mga teachers ta subong nga nagkapasano diri sa Bacolod kag Negros Occidental, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Radyo! Ang kamatayon ni Joma Sison, mga kaaksyon, ang founding chairman sang CPP, mga kaaksyon, gin-confirm mismo ini ni Communist Party of the Philippines Information Officer Marco Valbuena, no? Nga nagtaliwan na kahapon Biyernes, December 16, ang founder sang CPP-NPA nga si Joma Sison sa edad nga 83, no? Ining matapos ang duha ka semana nga pagka-confine sa ospital, mga kaaksyon. Sa Naibaluan, nga magasaulog man ang CPP, ang Communist Party of the Philippines, sang ika-54 nga anibersaryo sa palabuton nga December 26. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Radyo! Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naglipa na ang mga papayaso? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Kasi may COVID pa tapos na. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila. Aksyon masubray sa kagatos ka mga empleyado ho sang syudad sang Sipalay
ginpaidalom sa surprise random drug testing. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Way pa kapagwa statement ang NP, ang CPP-NP angot sa kamatayon ni Joma Sison, mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nag-negatibo sa pag-usar sang illegal nga droga ining kapin isa kagatos ka mga empleyado sa siyudad sang Sipalay matapos paidalom sa surprise random drug test last Thursday nga ginpangunahan man sa mga katapo sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Provincial Office. Sunod diri kay PIDEA Agent Bamboo, ang Deputy Provincial Officer sang PIDEA Negros, nagdangat sa 116 tanan ka mga regular nga empleyado kag job orders sa local government of Sipalay ang ila ginpili gintipon sa barangay Hill Montilla Gym kag ginpaidalom sa drug test action Rex. Dugang pagida diri ni Bamboo tikikomo ang tanan nga mga barangay sa siyudad sang Sipalay na deklarar naman nga drug free. Nagpangabay man sa ila ang local government unit sang siyudad sa Sipalay nga pilion ang mga empleyado bantayan kag mag-provide sang urine o kun Pili now? pilion kay random mo basi pa lang amo ni kausar ni so amo ni action kay dapat tanan na lang mga empleyado para masmay kuan bala wala wasi gani man para wala wasi bala pilion sino nagpili pas ni mga katapo man sa PIDEA Action na Rex kay random mo ang siling bisan pa tanan na lang tani nagkadakan na lang sang drug testing random pa. Correct. Mas mayo, bilog na lang tani, no? Para wala wasi. Huwag kagagamit sang illegal nga droga, huwag giday action Alvin niya. At least para ma-check bala kung tanan, ang tanan, at least basin bala out of, let's say, mga 300, 400 yung mga empleyado, basin bala, may isa. Di ang natabo diriya kay ila manigin nagpagi man sa urine test for drug testing at nag-negatibo action Rex. Pero ginklaro diri ni Bamboo nga ang tag sa mga empleyado kabahin sang implementasyon dapat sang sining drug test every year base man sa national government rules kag implementations on Dangerous Drugs Board Regulation number 3 series of 2018. Pila na gani luwas ang Sipalay, pila na ka mga LGUs nagpatigayon isang random drug testing sa mga empleyado nila? Yung tatlo pa lang kay sa norte, duha pa lang ang norte, duha ka syudad Escalante kag Sagay. Suno sa iya kay base bala kay ginpamangkot man naton siya bala sir paano ni city lang o kun iban pa tanan nga mga banwa kag syudad dapat mag request man sa PIDEA para ipaidalom ang ila sini nga mga empleyado for drug test action Rex. Kay sila man ma-witness kay kabahin ini sang ginatawag nila action Rex nga drug-free workplace sa tanan nga mga ahensya sa gobyerno. Okay, kung may drogista, galang-alang na sa magsulod sa workplace dira or sa munisipyo or city hall man nga siya positive ang gabato niya, negative. Kagang iya nga obra man basi maapektuhan man. Gani man. Kagang pirma, hindi niya akong pirma. Mambal niya, dili ka nagpirma, hindi mo na ibo pilirma na, hindi ka di ko gani. Amo na ang mga epekto man, no? But anyway, ari ang pahayag diri ni PIDEA Agent Bamboo. Ang atong drug test sanction sang City of Sipalay, so sila ang kaunagin and first hand sang result and sila man mag-sanction sang mga tao nga kung may posible man nga magpakitid. Posible request sang Sipalay sir sa PIDEA para ang ilang mga empleyado ipaidalom sa drug test. Actually, it was Sipalay government initiated, then the request for witness lang ang PIDEA sa among activity nila.
Ano sa pagbanta sang PIDEA, hindi lang ni Sipalay alone, kundi mga banwa kag syudad pa sa probinsya, paidalo man, sir. Yes, sir. Under sa local government code po, may harang ginadaya. Dapat may mga random drug test nga gina-conduct sa mga empleyado, including ang mga GOs nila. So, mas mayo tani nga magsunod-sunod ang mga municipalities and cities na since may mga nabalita man ta and may nawitnisan man ta nga iban nga siyudad na rin sa north na nag-conduct na sang drug test sa ilang empleyado. Ano ang nakita ninyo nga bintaha diri, sir, on the part man sa local government? Sa local government, masustain nila ang ilang aktividad, ma-declare ang ilang lugar, ilang workplace sa drug-free workplace. Planting sa Palay is a drug-free city, plus pa ang ila sining empleyado, ginpaidalom sa drug test, at least inaya, sir, madeklarar man nga drug-free workplace ang Sipalay City. Oo, kung ma-meet nila ang mga mga requirements ng isa ka drug-free workplace sa LGU, so pwede sila madeklara. Actually, sang kabangid na mga sang bayag diri ni PIDEA Agent Bamboo. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin. Sa patrol ini sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:08 na nga tonora. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Sa Martes galiyo Aksyon VJ, hindi ka na gamit sa imo sa lakyan anay kay masaka naman ng gasolina. Ayo, gid gasolina nubo-nubo lang pero ang diesel 1.50 tub-tub 2 pesos bla mo. Tiyamakin mo na sa diesel, sa kerosene, saka man, no? Matapos ang pila ka sunod-sunod nga si Manang pagnubo, at saka naman sa Martes, muna gani ang gina-advise ta sa inyo, at galing iti sugo kung kaisa nga may trabaho ka, may kaladtuan kang importante nga, hindi mo gid mapaiway, ti malarga ka gid. Kung may salakyan ka, gamit ka. Pero ti kung way ka salakyan, pliti ka man gyapon, ay, perti, no? Way gid pa ngadtuan ito, hindi na gid magnubo, magbalik guro sa 30 pesos ni ang per litro, Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Life Extension Super Fiber ang nakita may koneksyon sa may ko nga kulo na manubo nga immunity rason madamo sang gina. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kami amo ka mo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyong duha ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo
basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text. Dapat niyong malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 ng aton oras, mga kaaksyon. DTX 500 gina problema mo balang imo sining nga mataas nga blood sugar level.
Standard Time, las 12:23, kwaunta na yung balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Pumuluyo sang Barangay Stephanie Yaho nga nagdugok sa satellite registration. Hindi tanan maakomoda. Suno kay Barangay Kapitan G. Ritingson, bangod sang 500 lamang nga limitasyon sang Commission on Election. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art. Tayhupon Aksyon Art. Nagpauli, magpanyaga, dala pa uwaya. Ang way malabutan, Aksyon Rex out of 500 nga mula ni ang allow iya sang Comelec nga malabutan. No, kay siling diri ni Cap Jiritingson. Way pa man ining adlaw ko nagligad pa man nga simana sang gin set up ining special satellite registration. Nagprangka gid man siya ang Comelec nga ang pinaka madamo nga magkumudar nila a day is 500 Aksyon Rex mo. Amo nang pinakamadamo gid nga cater nila nga mga residente sa Barangay Estefania. So sunod diri sa kay Cap Jiritingson, why man siya ganing paabot ka mong gitukdamo kay na ang mga residente sa nga iya barangay nga magpadulong sa covered court agud nga magparehistro sa sining satellite registration. Pero ti sining hindi naman ni mapilit ang Comelec kay limitado manganaan ang mga equipments ang komisyon plus ang mga personnel Aksyon Rex nga nag-duty para sa sining special satellite registration. Pero nagapasalamat siya kay at least nagapakita nga ang mga residente dira sa Estefania willing liwat no sa pagparehistro ang mga luyag magtadlong sa ilang mga records, mga luyag magsaylo kag ang pila ka man deactivate na luyag makabuto sa masunod nga eleksyon sa Barangay SK comes 2023. Yari ang palayag ni Cap Jiritingson ang kapitan sang Estefania. Bandil lang, 500 lang si limit nila. Isip lang 500. In-announce man nila, 500 lang makiter, hindi maging natuod matapos. 500 lang person nila. Considering ang ilang personnel, design mag-git sa muna nga number mo. Kaya beforehand, nagambal mag-git ako, pwede mo maka-accommodate. Pwede ka accommodate 500. So mula nga galing kay tungod man sang igurnes ang iba nga makaparisto dito tungod kay lapit. Takali hindi sa magambal ka 500 lang sige lang niya Ang nabilin na sumungkap amo lang ning 500. Oo, amo na. Sa pinakabahin para naman kay atin ni Katrina Kanya, ang Comelec officer sa Bacolod, sila niya sa mga taga-Estefania nga wala iya makaingagaw kag sa mga wala naging pasulod dira sa covered court ang inyo tsansa sa Lunes temprano pa nga magpadulong dira sa tartapan sa Comelec Bacolod para dira na lang magparehistro. Yaring person sa parayag ni Attorney Katrina Kanya. Kadamo, actually, sa nagkadto para magparehistro, pat sa subong nag-cut off kita 500. Diba, hindi na natin makaya kaya until alas 5 lang kita. Basta magkakadto kita sa satellite registration, nagadamo, hindi na ang tao nagaparehistro because nga ang barangay mismo nagakampanya para sa mga nagaparehistro. Kahit hindi na sila bala pamablete, pabala pakadto sa opisina kay tiara na mismo sa ila barangay. Ang subong niya wala. Ang person sa palayag ni Attorney Katrina Kanya ang Comelec officer sa Bacolod City. Ang atong mahitagikan sa Bacolod City Hall boy lagi natulong sa inyo sa live extension super fiber agon masiguro ang imo sinitinaig. Extension super fiber. Sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:31 ang aton oras, mga kaaksyon. 12:31 na. Kantuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. 13 ka mga bag-ong garbage truck ho gin-turn over na sa kabarangayan dira sa Banwa sang La Castillana. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa natabo ilang pag-turnover sang 13 sektaran ka mga nga inawinaw ko na brand new garbage sa truck sa 13 ka barangay sa Banwa sa La Castillana dungan sa ginpatigayon nga lights on ceremony sa bahin sang Leaf Garden. Ini ginatawag nga panorama dara naman sa may barangay Mansaranao, Banwa sa La Castillana kagabi lamang Aksyon Rex. Ining 13 ka mga garbage sa truck kabahin na isang pundo ngagin loan sang munisipalidad. Part ini siya sang 120 million pesos ngagin loan. Ang gingastuhan pag isa sining loan kapadunuman adtong 13 man ka mga rescue vehicles ngagin turnover man sa 13 ka mga kabarangayan sang Banwa. Ang hambal ni Municipal Mayor Romala Nicor Mangilimutan nga ining paghatag sang garbage truck sa ina sa barangay part ini sang
pag-umpisa nila sa implementation sa segregation o kung garbage segregation kag collection. Ang panawagan lamang ayo lamang ni Mayor Mangilibutan sa mga opisyal sa barangay ang dapat usaron sa hosto ang ining garbage truck bangod dako ini ang mabulig para ma-implementar sa maayo ang ginatawag nga solid waste management sa tagsa ka mga kabarangayan. Yari si Mayor Mangilibutan. Ulihin nga pa siyang loan sa may siya sa 30 ka pick up 120 plus million pero mga 99 million plus niya ang mga vehicle car give equipment ma-implement na kami sang strict nga implementation sang segregation collection sang garbage which is under the law. Ang barangay gid ang may responsibilidad. So almost all the barangay gagmay lang na ang ila-ira. So amo na siya nag-initiate ang banuha nga tagaan sila mga salakyan. Ay kulang taon ang transport, ang mobility permi banuha man. So mayroon na sila nga ila kung mabutangan nila sa ilaman nga mga budget especially fuel. Ang rescue para naman sa emergency kay hindi na nasalot na siya namon tungkol sa COVID bala isang sitwasyon. So mga kapitan nagayo gid kay sila man ang members ng MDC dati punong barangay are members of the Municipal Development Council. So upo na sila dihon kung paano na ma-realize ang amunando para sa mga barangay. So ang barangay sa Banua sa Castellana may aranasang rescue vehicles, may garbage truck action Rex rescue vehicles na kapatudupan mga Tres silang ni kabarangay ang La Castellana? 3 silang ang salakyan ng vehicles. Pero may ara barangay action Rex nga may ara ng daan. Ara ng daan ang bal ni Mayor Mangilibutan. Barangay Robles. Ang barangay Robles daw may ara man? May ara na kuno yang daan kay dako ang pinakadako daw may ara man saya subong nga ginatag si Mayor Rumayla. Lakip man lakip man. Okay, ang iban nga barangay siguro may ara ng daan lang amo sa nga sahi nga salakyan ka. Rescue vehicles kag garbage truck. No? Kay ang Robles isa ina sa pinakadako kag makabig action Rex guro nga manggaran nga barangay sa Banua sa Castellana medyo makasarang man no kung amo sa nga bagay ang hambalan. Okay, buinas ang mga residente kag pumuluyo sa Castellana kay may rescue vehicles na may garbage truck pa kabay pa nga ma-convert ina may ambulance kuan pagiguro na? May ambulance truck pagid na sa or inang ambulance kuan bala nila service? Amo na sa rescue vehicles karon pick up na. Ang pick up nga naglikat nga October to kapatudupan ta October 10 to and then over. Part yapon sa Rosalenta na sa Ginloan. Sa nga Banua nga 120 million kapesos. Bulig-bulig man ya. Iban siguro nga mga Banua kag syudad base ko nagatinguha man. Maka-loan man sa bangko kag makabakal man sang amo sa nga sahi nga salakyan. Ang ka-aksyon ugikan sa Kapitolyo, aksyon na malog hirubaya. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon radyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Marlon Hidovia, Aksyon Alvin Graba, standby anay sa balita mo sa Nokpo, no? May lang nga pagpamati kay Melvin Finiafil, kay Meljan Tolentino, salamat gid Meljan Tolentino, no? Kay Jenny Solgon, dira sa Valladolid, no? Tamiya lang happy birthday kuno kay Donesa Toledo, happy birthday kay Donisa Toledo. Kay Jinky de Alagdon, salamat gid Jinky de Alagdon, no? Kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kag sa pamilya niya sa Barangay Pandanon DSB, no?
Jomong Caltorilla, salamat gid from Binalbagan, Evelyn Sinaon, kag Lani Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, Jima Tagwan, salamat gid. Maria Los Palacios, thank you gid Maria Losa, halin sa Purok Rosal, Singkang Airport, Bacolod City. No? Thank you gid Maria Los Palacios ga. Abi ko na kung pa maskwahan mo. Oh, sige Marielo, salamat gid. Rinaldo Poderoso from Barangay Talok, Bago City. Si Madam Virgie San Antonio Olpenda from Silin Homes. Malang pagpamati. No? Dino Alik dra sa Banwa sang Hinigaran. Nga sugod na di sa amon display sang palupok. Gani man. Christine Danyoso from Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Salamat gid Christine Danyoso. Idilaos kag Nanay Isabel dira sa Victorias. Si Doy Arthur. Salamat gid. May lang pag-monitor Doy Arthur. No? Kay Jane Solgon. Jane Ignacio sa Poblasyon Valladolid. Kay Jane Ignacio. Bibi Gregorio Yolo. Salamat gid. Warlito Nisya. Thank you gid Congratulations sa kay Maricar Saldavea Olpenda. Sa Kanturay si Palay, kay isa man siyang nakapasar bilang maestra. Okay. Congrats kay Maricar Saldavea Olpenda. Lin kay Madam Virgie San Antonio Olpenda. Kay Mario Olvido Aquesa, salamat gid. No? Dira sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa pag At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balik na diri sa ato sining pangalagad standby aksyon Alvin Graba aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:43 ang aton oras. No baklas dashboard na kita. No? Way na kinanglanon baklason pang dashboard sang inyong salakyan para tinluan ang car aircon ninyo, mga kaaksyon. Gamit lang sang German technology sa manubo lamang nga presyo. Kung parte aircon sang salakyan, gamit lang sang Worth Germany Cleaning Agents plus antibacterial treatment. Yara lang sa Golden Dream Auto Service Center, Libertad Extension, Bacolod City. No? After BIR office, drabla, fronting lang na siya at tubang sang Bangga Fuentibilla Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. No backlash dashboard, car aircon cleaning. Pwede man katawagan sa 447-5046 kundi gani sa cell number 0932-254-7955. Car aircon cleaning system, no backlash dashboard, yara lang sa Golden Rim Auto Service Center. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! DTX Coffee Mix sanay kita, no? May Salamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So Graba, pag-monitor sang selebrasyon balin sang misa di Gallo sa probinsya nagapabilin nga matawhay suno sa kapulisan, mga kaaksyon ikaduhang kaagahon na. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex Nagalaom, si Nukpo Provincial Director Police Colonel Leo Pamigtan nga magpadayon ang katawahayan sa tagsa ka mga simbahan sa probinsya kadungan sining ikaduha ng kaadlaw sining misa de Gallo. Sunod diri kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, ang Public Information Officer sang NOC PPO. Umpisa pa kahapon, dulong pa lang Action Rex nagagawa na si Colonel Pamigtan para magbisita man sa mga tagsa ka mga simbahan to check kung ayara ang presensya sang iya sining mga kapulisan within sa mga churches premises para man maka-provide sining ginatawag nilang police security and strong police presence within the church in Negros. Din dugang pagida diri ni Catalogo, ini naman ang ako na una nga face-to-face nga bisa de Gallo after COVID-19 sa diin sadto ng instrikto ang sulod sang simbahan para man sa pagsulundan sa health protocol. Rason nga sa karon sulo sa iya nagalibot gid no si Provincial Director Pamigtan to check number 1 diri i-check actually gina-check diri nga kung yara gid man ang police presence, police assistance desk, presensya sang patrol
kag alert team na lakip na diri Action Rex ang pagpatigayon man sang katawahayan sa dalagan sang trapiko. Kay daw kadamo gid sumilimba sa simbang gabi ni Blackson Alvin, no? Kay daw nahidlaw man guro mga tao magpadulong bla simbahan amo ning kadamo-damo tao kun kagahon. Ito na Action Rex bisan kagina natalupang danta kagina sa simbahan sa may San Sebastian Cathedral. Kundi nagligat to kay kumo social distancing grabe di hasta sa sagwa mayara pero kagina ara damo tawo sa sulod gid sang simbahan daga sa kilid kagatubang siguro kilid atubang kag sa sulod plus pa ang standing sa kilid sa likod pagit sang simbahan Action Rex. Gani. Tapos nakita naman actually ang presensya sang mga kapulisan especially sa Bacolod City Police Office. At least sara lang sila manting iban kagahon pala mo do las 3 lang siguro ga matamat na pa simbahan las 4 do may misa na gani sa iban mo. Oo, kay ang misa actually diri sa aton sa San Sebastian may umpisa alas 3:30, tub-tub alas 4:30 tapos 4:30 may iara up to 5:30. Sa iban nga simbahan may ara 4:30 lang gid sa umpisa Action Rex. Sa iban sa mga probinsya 4:30 man Action Rex nagaumpisa ang Santos nga misa o kon misa Aguinaldo. Now diri Action Rex may panugyan man si Catalogo sa mga tumalambong of course sa misa nga number 1 i-check yar ang ila sining nga mga tagsa ka mga puluyan. I-check ang mga appliances kung may ara pa nga i-unplug abi para malikaw sa sunog. Ikaduha kung way gidya tao kung malakas sila kag wala tao ang balay itugyan sa tupad balay kahit paano may lookout bala Action Rex para malikaw man sa mga kawatan. Actually ginpahayag man diri ni Pamigtan Action Rex nga hindi lang simbahan gali ang ila sini nga ginabantayan kundi ang mga vital installation sining utility tanan na lang na covered na sang pagbantay nila mo. Especially merkado, mga malls. Hindi lang mag-focus sa simbahan kay damo tawo, kundi ang iban pagito nga mga installation bla. Mga vital installation nila, mga plaza abi, kay kiti dalapuan yun na, especially in holiday season. Ari ang pahayag ni Lieutenant Catalogo. After ito sa ato nga COVID-19 pag-clinic ceremony, first time nato nga kinalaw nato man yung tawag nga imbang gabi sa Catholic community nato. So ang ato nga expectation nila sir nga damo sa mga utod nato nga Katoliko nga magkadto sa mga respective nato nga mga churches sa ato nga locality diri sa Negros Occidental nga tawag nga ligtas Kapaskuhan 2022 sa tanang nga pwersa sa ato nga kapulisan na increasing the numbers and also the duty time sa ato nga mga personnel especially sa area of convergence, sa ato nga mga malls, sa ato economic center, bus terminal, Siman sir and also ang consideration na monitor ang timbang gabi kasi usually sir maaga inihirap po sa ato nga mga Katoliko nga makultura. We are happy hopefully nga ma-maintain nato sir ang course hindi nga wala sa incident related sa ato nga timbang gabi sir. Any mandate from provincial director sa aton sining mga unit commanders? Ang guidance sa ato nga pinalangga nga provincial director Police Colonel Leo Pamitan, we are only in place and adapting the Ligtas Kapaskuhan 2022. The utmost contribution of the personnel is to maintain an amo na yun yung by stress out sa nga di amo ning objective nato nga hopefully we can finish the Yuletide season celebration na wala sa mga ginatawag ang major incident kag makontrol nato ang ginatawag ang peace and order para magsiguro nato nga ang ato nga mga kauturan mag-celebrate the Christmas kag New Year safety man sir, safe and sound. So next ang kabahin gid lamang sa nga payag diri ni Lieutenant Jude Catalogo. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo, mga ka-aksyon. Standby anay aksyon na Eric Magbanwa, may TC anay. Kulang balang imo sining alawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may TC kita, no? Alkaline base nga vitamin C. Pasalamat kami sa inyong mga
isa ini nga nakatabang sa aming diri. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Karon dugay-dugay lang badahon taning balita ni Aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO. May lang nga pagpamati kay Alex Monteza nga nag-monitor sa sining mga inuras. Thank you gid Alex Monteza. Kay Noel Sambales kag tamyaw yaman Sinday Choi Riza guard sa Fiesta Homes ga monitor. Ayos Ray Flores Barriuga and Marivic Higan Talavera, no? Thank you gid Alin Louie Himutia from Kawayan, Kaliling Kawayan ni. Kag si Sir Pablito Benedicto and Juliet Cabrestante, Rona Rida Traba, salamat gid. Court Nathaniel De La Torre, no, dira sa Purok Dulunan, Asinda Guba Central Maao, no. Kay Efren Altamera, salamat gid listening from Victoria. Salamat gid Efren Altamera. Tina Malapitan, salamat gid Radraga monitor sa gym sang Valladolid siling ni Tina Malapitan. Kag kalakipman si Joseph Resaga, no? Thank you gid Joseph Resaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Teka, kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat?
nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pa salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action Jan Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Tayon blas ang isa ka homoseksual nga ginlutang sa barangay 2. Yara sa kamot mismo sa mga pamilya sang biktima. Ambot kon interesadong pamilya pa sining mag-kooperar sa aton sining mga kapulisan na. Yari ang countdown sang balita ni Action na Eric Magbanwa sa BCPO. Action, Eric! Action, Eric, dalawang tulog na lang, Lunes na. Gani man? Dito dalawang tulog na, may ara naman ka palabutin. Oh, yes. Dalawang tulog na lang, Lunes na. Ayo di purma. Yes, Action Rex, no? May Doc Ramil na, may Joe Fred pa. Mayo ba? Ayo di purma. Malang galing ang pagpamati na kay former Councilor Kanutan, no? Kay former Councilor Ricardo Kanutan na mayong ugto na, no? Mayong ugto na. Merry Christmas na kay Mrs. Nita na sa, no? Nita. Tan. Tiyayo ni former Councilor Kanutan, no? Yes. Mabuhay ka mo, no? Mabuhay. Ayo di purma. Mo ginakunway ka kakalipat, ano? Gani man. Ara ka sa politika kag wala ang Pasko aragin, no? Amo na nga ginakaloy ay mas Action Rex. Oo. Mas na nila nga spread the sunshine. Correct. No.
Ay Vice Mayor Edgar Pagayunan sang manapla sa akon sining paryente dito ho, monitor man si Vice Mayor Edgar Pagayunan. Vice Mayor! Vice Mayor Ed! Oh. Ano pa ginahulat mo, no? Ayo di purma. Ano pa ginahulat mo ba? Amo na na, Vice, no? Amo na da ang tirada. Wow, tirada. Ay, oo, no? Kuha ka mo da, pabatsya ka mo, no? Hindi ko pa alam Padala na? Padala Ayo na? di purma. Isa pa kasi ba, Christmas no? man subong Isa pa kasi ba, nakapag-abot ang adlaw sa Pasko, Yani man. Pwede na ka muna kamatamad na, no? Uno sa 25 Sunday gali nati way tani program ya. Wait, dito 24 para kada. Pwede nga din kayo makadto ya. Ha? Pwede kaya makadto sa 25. Sa, why? Iyari lang ko sa balay, eh. Aw, Oo, kasi sa 24 ako yung sa programa mo. Gani man. Layo pa, papasaan mo na ako, no? Ayo di purma. Para na sa imo Ate yan, okay No problem ikaw pa yung matik na yagoro. Good PM. Gyapon Action Eric. Next week. Ayo di purma. Hindi mo. Tumayo ni nga balita. Okay. Noted sa nag-text ako, no? Nag-text ako, no? Good PM. Ko lang. Gyapon Action Eric. Next week. Ha, ha, ha. May sumpong pa nga ha ha ha. Ito yung supong siya. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ayo di purma. Ayo. Merry Christmas mo na kay Kumari Corona Rehida Trapa. Ay pare Ginis, kay Tatay Teddy Rehida. Kay ihado. Monitor sila subong O sa ako na nga ihado ayan, Toto Ayan J. Toto Ayan kay ihada kumikaya. Kay mamaninoy ko sa kasal nila mo. Gali? O sa bata ni Marirona Trapa Rehida. Sa December 30, ilip ko manayhan na, hindi ba? Oo, gani. Namo na ang tirada. Namito ka paho mo, no? Kay Ginisulgo naman na yan. Sa Valladolid lang? Sa Babes Mingustan. Nga taga din si Ronao? Taga tulid, eh. O, te. Te, anong ba't mo silingon? Ayo di purma. Rikta, ha? Para hindi na magsala siya. Ready na nga attire mo ko, no? Ate, ready na. Ate, ilang taon to na karoon ng attire mo, ako pa iya. Si BJ kag si Juandio? Si BJ posible? Oo. O si Marie ka nito ka pa-make up, no? Si Nixon at tumanto, Nixon, si Nelson kasi si Axel Roger, eh. Roger man, Roger, aras lang, no? Grabing mga attire nila, no? Iti sa jagin, eh. Sa jagin na. Dito to ka na sa 5th floor, tato no? 5th floor? Oo, sa 5th floor ang talaklaron ta. Ayo di purma. Kaya maperdi lumpat pa, eh. Sa jagin, eh, karoon mong damo, eh, kung sarami yan. Si Papa Calvin, ho? Grabe regalo sa Manito, di ba? Oo, isa ka dako ng karton. Ayo di purma. Sungol niya nga regalo yan ni Action Alvin, eh. Gani. So, hindi na ni Mayong dalagan sa sitwasyon, no? So, ate, alam ko na kasi po daw, Sige. Action Rex, ginaulat lang karoon ni Police Lieutenant Junito Pastran ang OIC Station Commander sa station number 2 kung ano ang desisyon sa pamilya ni Renante Hilang ba? Kung imo madunduman si Renante Hilang nga isa ka homosexual nga ginlintiro ini sa tong Disyembre 7 dara sa may Puroksikay sa Barangay 2 pero taga Sumag ni siya. Disiling ni Police Lieutenant Junito Pastran na ara sa ginikanan ni Renante Hilang ang hustisya kung bala idayon nila ang kaso nga pagpasaka batok sa suspetsado matapos nga ila ini na-identify na Action Rex.
So ang ginaulat nila ang affidavit sa pamilya ni Renante Hiliang kag ang affidavit sa testigo agot mapasaka ang kaso. Yari si Pastrana sa interview sa Action Radio. Karon ma-follow up kami, kantuan namon karon ang mga victims family. Try namon kasi ma-convince na makuhaan na affidavit pag ma-file ang kaso. Pero i-convince sila na execute sila ang affidavit of non-interest para hindi na kami ito mag-bother kapag kuha naman sa statement ng witness. Anyway, sir, identify naman ang suspect, no? Oh, identify. Sa pamilya, ang ginang problema kung kita ko na muna ang profile lang sa biktima, knowing that there is ang aktividades ang ilang bata, kasi sila mismo nagdua-dua na. So, daw sila mismo, sir, do, ano? Dumalaga naman sa kaso, ano? Oo, magina. Nakita na lang na daan sa pag-una-una. Tapos lang ito nga pagpabalo sa ila. Pag-una na ito nga pag-comport sa pang. So, ara na sir sa kamot sa pamilya ko mag-decider sila. Yes, ara sa kamot nila. Tamo na galing na siningaga o katuan na muna ng investigador. Pero para kung ma-process kung mag-execute din na sila activity, makuha naman ang death certificate. So, kung mga medical records ang biktima, so the next activity naman sa witness, amo na malang na. Pagkatapos i-endorse na sa prosecutor, masaka na mga dahil hindi kalabanan na generic basta dari sa area nga ni katagani dayaan ang involved, dayaan man ang kwanti, wala na. So, hulaton nyo na sir ang desisyon sa pamilya? Yes sir. At dito ka once nga mga-kaitorya kami cross at makomplete na. Action si Police Lieutenant Junito Pastrana ang OIC Station Commander sa Police Station number 2. Ang inyong action sa Bacolod City Police Office, Action Eric Magmano nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO mga kaksyon. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial so do kagipit ko sang oras ta. Daligid lang ha. Standby. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kayo daw.
Gusto mo ako do, ano naman do, gusto ko basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madao. Wala nga maimta siya sa ARBA 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung ako manakin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong to atugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 14 ang aton oras, 1:14. Live extension na vitamin D3 anay mga kaaksyon. No? Ining rason nga ginarekomenda sa inyo nga maggamit sang live extension na vitamin D3. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Gayon man sang inspection sa mga ginabaligya nga palupok. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Roger Goti. Aksyon Roger. Action Rex, nag-preparar na karon ang mga manugbaligya sang palupok sa bayan sang firecracker zone. Matapos nga ara na liwat nga gindesignar ang isa ka lugar dahil sa may reclamation area, katabok taytay sang hitalon sa diin amo ang lugar nga dira sila magamaligya. Hapon na patigay na sila sa gina sini pag-sticking sa lugar kaga matapos nga gin bulldoze tungod kay gin planudo na ang lugar. Suro naman sa presidente sang mga firecrackers vendors diri sa may Ciudad San Cadiz nga si Kagawad Rodolfo Boy Magno, may mga stricto sila nga patuman man base sa ila sini nga gin secured nga permit halin sa firearm and exclusive division nga sa Subugman sa probinsya kag sa Campo Crame. Ini ang mga do's and don'ts nga ginadumili dira mismo sa
bahin sang firecracker zone. So sa bayag sa presidente sining firecracker vendor sa Sudan sa Cadiz sa Kagawan Boy. Sa firecracker zone, may ara sa no testing, no smoking, but no soiling for minors. May ara in limuan talaga subong arko ni Roger na gibutangan tadang pagsulod mo gid welcome firecracker zone of Cadiz City. So ila ini nga ginapatahuman para nga daw nami man tarawon action reksa. Pero sa ila kag ang kapulisan naman na sa pagsigilanon siya kay Police Lieutenant Gina Fernandez, spokesperson sang Cadiz City PNP. Ang direktiba mismo nga nagalina sa Negros Occidental Police Provincial Office ang intensify gid nga pag-secure pag-inspeksyon sa mga firecracker zone nga wala ini isang ginabaligya nga mga ginadumili nga mga palupok, mga overpower nga mga palupok nga mas delikado kung gamiton ng mga mahilig magpalupok sa tion sang Christmas kag hilabinigid sa tion sang New Year. Report gikan sa Sudan sa Cadiz aton sini mga ka-aksyon nga mahilig magkape ang aton man nga ginarekomendar sa gyapon mo ang Life Extension Coffee Mix. Kaya nila ang kape nga mayara nga vitamin D3 sa tagsa kasasi sa kape nga ito ginainom sa Life Extension Coffee Mix. Dira araman ang Risi Master Extract kag Mangosteen Fruit Extract. Ginagahatag bagid duga nga benepisyo sa aton sini ikaayo lawas samtang kita nagapangape. Kaya sa diin pa kita Life Extension Coffee Mix na. May kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Mabakali ni sa mga butika sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Available man sa Life Extension Clinic sa GE Stephen Building, Luxor Street, Sudan, sang Bacolod. Para sa aksyon, BBB. Ini sa aksyon, Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib sa iluwan taning balita ni Akson Nelson Patinio. Apat kadlaw nga training angot sa climate change magatapos karon nga adlaw kag militar kag gin-confirm nga isa ka katapos ang New People's Army ginaresto damlag sang kapulisan. Sa detalye sining balita we have Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa dako nga bulig sa mga otoridad ang pagkadakop sa kay Girona Baynusa, 31 ang sitio Wibisan, Barangay Marcelo, Banwa, sang Calatrava, kag isa sa mga nanging kaupod ni Roger Fabiliar ang most wanted kag may reward money nga 500,000 pesos nga katapos ang communist terrorist group nga nag-operate sa Banwa, sang Calatrava, Tubuso o kung sa nauna nga distrito sang Negros Occidental. Si Baynusa Action Rex ang ginatudlo nga kaupod ni Pabiliar nga nagpatay damlag pa sa kay Barangay Kapitan iminahabok sang Barangay Luer Lalong sadtong bulan sang Hulyo kung sa diing ginsaka sang mga nagpakilala katapos sang New People's Army ang mga ini kaga ila ginsaka nasambit nga puluyan kag ginpatay nasambit nga kapitan. Si Jeron Baynusa Action Rex ang ginakusahan sang duwa ka count sang murder kag ginaristo sa tuman sa warrant of arrest kag ginpagwa ni Judge Reginald Fuentebella sang RTC Branch 59 sang San Carlos City. Sunod naman sa kay Lieutenant Colonel J.J. Habines, Battalion Commander sang 79th IB, nga isa sa 8 ka mga CTG si Baynusa nga ara man nakalista sa militar. Madugay na nga nagapanago ang grupo ni Baynusa sa mga otoridad matapos nga involvado ini sa sunod-sunod nga pinatyanay nga nagluntad sa naunang distrito sang Negros Occidental. Ditinado karon Action Rex si Baynusa sa custodial facility sang Calatrava PNP. Samtang sa iban nga balita, ginapasalamatan naman ni Mayor Marilyn Ara ang apat kaadlaw nga seminar nga ginpatigayon sa Department of Interior and Local Government angot sa local climate change upod man ang municipal disaster
Stress Reduction Management sa Banwasang Calatrava. Tinutuyo sa amo nga Seminar Action Rex ang pagamlig sang dunang manggad sa amo nga Banwa. Report gikan sa Banwasang Calatrava, Kaaksyon nyo Nelson Patiño. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kid Akson Nelson Patiño. Layhunontang balita ni Akson VJ Apasible. Gikan naman sa Banwasang Binalbagan, 5 ka mga persona dakop sa buy-bust operation sang kapulisan sa among Banwa. Yari ang kaundan sang balita ni Akson VJ Apasible. Akson VJ. Action Rex nadakpan ang 5 tanan ka mga persona sa isa ka buy-bust operation sa mga otoridad sa sitio Barangay Inclaro, Banwasang Binalbagan, taknalas 11:30 sang aga kahapon, Desyembre 16. Ginkilala ang mga sospek sanday Roel Luston alias Pawa, 45 anyos, soltero, Joe Marie Casuyon, 40 anyos, soltero, Ray Jan Mones, 33 anyos, soltero, Mike Casuyon, 42 anyos, soltero. Ining 4 ang lunsay mga taga sitio Barangay Inclaro sa amuman nga Banwa. Samtang nadakpan man si Gladji Murano, 30 anyos, soltero, kag residente naman sang sitio Isla, Barangay Progreso sa nasambit nga Banwa. Sanday Luston kag Casuyon ang ginagkabig bilang mga street level individual, samtang Sanday Mones, Mike Casuyon kag Murano ang ginagkabig naman bilang mga newly identified drug personality sandigman sa record sang Binalbagan PNP. Ginpatigayon ang nasambit nga operasyon pinagi sa gintingob nga puwersa sang Binalbagan PNP Station Drug Enforcement Team, Special Operation Unit 6 kag PNP Drug Enforcement Group. Nakuhaan ning 5 ka suspect sang 4 tanan ka mga sachet sang ginapatihan shabu. Lakip na ang buy-bust item, ginabulubanta nagabugat ini sa 1 ka gramo kag nagabaloro sa 6,800 pesos. Nakuhaan man ang 5 ka mga suspect sang 500 pesos nga buy-bust money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Sa karon nagkahunong ini sila sa may bahin sang custodial facility sang Binalbagan PNP kag nakatalana nga magapangatubang sa kaso angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165 o kuning Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon VJ Apasible. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga.
kag sa tanan nga pumluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat natin nga Ikot ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa imidya nga ton oras Evergreen Herbal Capsule anay kita no para sa may mga sa tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad pasensya gidang way ta malabutana palunisan ta na lang ini mga kaaksyon namon sa kahanginan no nagaagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton isunod na sa dili gid lamang madugay ako ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong happy weekend sa inyo tanan-tanan una sa
balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang aksyon